Siso sa mo ang dalan sang kabuhi kagang matuod nga pagtuon o kon edukasyon aton matalupangdan kag aton makuha halin sa iya. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagbusisi, pagtalopangod, kag paghusisa sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masonson nga host. Kag sa siningation ako nagapasalamat nga ang aton professor sa New Testament Studies diri sa aton nga School of Theology sa CPAC akon nga upod subong wala sang iban si Pastor Frances Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag ako gikalipay ang pag-upod sa imo liwat sa atong pagtuon sa atong leksyon. Yes, mga kauturan akon ginigin-invitar si Pastor Doroy sa especially sa sinigid nga leksyon naton kaya nga tuntunan subong the law as teacher ang kasuguan amo ang aton manunodlo. And then Pastor Doroy being a New Testament professor diri sa aton nga School of Theology, kabalugid ko nga may ara gid siya nga kay hatag may ka-share siya sa aton nga pagtuon subong. Apang sa hindi pa aton anay tamyamon ining aton mga kauturan nga naga padayon gid sa pagpamati kag pagtanaw sining aton nga pagtuon subong si Sister Rose Q. Mi Horada sang Bongsuan Isday Church dira sa may CBA district sa Capiz sa West Visayan Conference. Kung man ginatamiyaw si Sister Julio and Mary Sanoria dira sa Hinubaan. Upod sang aton mga kauturan kag mga matutom naton nga mga nag-alagad sa Ginoo dira sa may Hinubaan. Akon man ginatamiyaw si Mr. and Mrs. Clark Estima upod sang aton mga kauturan dira sa New La Carlota Central Church. Akon man ginatamiyaw si Mr. and Mrs. Federico Infante upod sa mga kauturan dira sa Mansilingan Isday Church. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Doroy sa pagduko sang aton mga ulo sa aton pagpangamuyo agod makapadayon kita sa aton nga pagtuon sa sinigid nga panahon. May naman nga langit nun, salamat sa imo nga kaayo, gugma kag kaluwasan nga ginahatag sa amon kag samtang magatuon kami sa sining leksyon Ginoo. Kabay pa imong balang espiritu magabukas sa amon mga tagipusoon paino-ino agud amo gid matalupangdan kag mahangpan kag maaplikar sa among kabuhi ini nga kamatuoran Ginoo nahanungod sa imong kasuguan kag sa iya nga tinutuyo sa among nga kabuhi. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Okay, ang aton sadsaran nga teksto makita sa Deuteronomio 6 versikulo 5 nga nagasiling, kag higugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mong tagipusoon, kag sa bug-os mong kalag, kag sa bug-os mong kusog. Pastor Franz, ari na kita sa lesson 3. Okay, the law as teacher. Ang aton nga leksyon sa sining nga trimestre is about education. So, ano ang rule, ano ang bahin sang kasuguan sa education. And this is what we will be discussing this week. Okay? Kag ang aton nga leksyon nagsugod, Pastor Franz, nga
Kung may ara kasuguan nga makahatag sa aton sang kabuhi, ina nga kasuguan sang Dios. Apang ti nabalaan naton nga ini nga kasuguan cannot save us, but it points us to the giver of the law, kag makahatag sa aton sang kaluwasan. Can you expound a little bit about that thought, Pastor? Bangod nga ang kasuguan, mga kauturan, sa kasuguan ko lang taon na to ang kasuguan, hindi siya makapatawad. Wala siya element of or power to forgive. Amen. So, amo na nga ang kasuguan, siling ni Paul, kung basahon naton ang Galatia 3:19, nga ang gihatag sa Ginoong kasuguan. Bangod nga especially sa atong konteksto, sa atong pagkamakasasala, agon makathag bala ang sala kag indi, ang maayo kag indi. Pero hindi lang ina, Pastor, amo, may ayra pa iban ang purpose, ang katuyuan sa kasuguan. Sang kasuguan. And then kanami, mga kauturan. You say, mga kauturan, ang kasuguan hindi makaluwas. Klaro gina. Klaro ginaya. Oo. Kay ti sa imo ginhambal, Pastor, nga wala siya elemento, wa siya sing gahom sa pagpatawad sa atong sala. sang sala. Okay. Pero it appears nga ang kasuguan negative kay ti labi na mapulo kasugo, dili ka, hindi ka maghukom, di ka magpangawat, so for noon. Pero mga kauturan, though it appears, daw nagapakita nga negative, but there is a positive aspect of the law. Pastor, ano na ang positive aspect of the law? Kaya di, normally ang kalabanan ng mga tao, kakita gid daw ga kwandayon, basta kasuguan daw, negative dayon ang impression. Yep. Ang atong title sa atong lection, Pastor, tama gid siya ka fitting, no? Daw tama gid siya ka insakto gid siya ka tama nga the law as teacher. So ang butsilingon nga teacher siya, hindi lang siya nagtudlo sa aton sang hindi amo, pero nagtudlo man siya sang positive. Hindi, like, for example, ang kasuguan, teacher siya in the sense nga nagatudlo siya sa aton sang pagsunod, ang pagkamangin obedient. And then ang pagkamasnulundon. Masinulundon kag ang pagtuo naton pagsalig sa Ginoo kag sa iya nga bugay. Yep. Kay nabalaan ta nga sa pihak sa kamatuoran nga bisan tuod nga oo, matuod nga ang kasuguan hindi makapatawad sa atong sala, but silingon hindi siya makaluwas. Kay ti ang kaluwasan dira na sandig mo sa pagpatawad, pagtinlo sa atong sala. Walay gahom ang kasuguan sina didto lang sa cross. Pero magatudlo siya sa aton. So in other way, hindi lang ang negative sa na aton nga ginahuna sang tanan. Negative ang kasuguan. No. So in fact damo pa, Pastor, damo pa. But one thing is sure, is that ang kasuguan nagatudlo man sa aton. Subo nga manunudlo siya, nagatudlo man siya sa aton sang pagsunod sa Ginoo. Yep. Asa gibasa nimo kay Joshua nga there is prosperity and then we will progress, no? Kay kung disobedience ta aton na hibaluan. Yep. Ang resulta. Kanami, Pastor, sa imong nga punto. Another point, mga kauturan, ang manunudlo, ang teacher, hindi makatag sang success sa estudyante. Correct. Yeah. Pero ang teacher makabulig sa success. Okay. Ang teacher hindi makahatag sang degree sa estudyante. Kag mangin successful siya nga engineer, nurse, doctor o kon businessman. Yeah. But the teacher can guide, can help. Okay. Can teach him how to have this success in the future. So do amo ni siya. So how to pass the board exam? How to pass the board exam. The teacher cannot pass the board exam for you. Yeah. Na ti amo man na ang kasuguan hindi makaluwas para sa imo. Correct. Hindi makahimo sang kaluwasan para sa imo. But as a teacher, it can lead you to become successful. Correct. Kag mahimong Makatudlo. law obedient. Okay. Yes. Kadto kita sa Sunday. To love and to fear God. Ano ni Pastor ang imo din na talupangdan? Okay. Ang paggugma kag ang pagtahod, fear, ang kahadlok sa Ginoo. Yeah. Ang nakita nato diri sa teksto sa Deuteronomy 31, Deuteronomio 31, 9 to 13 is that una sa panahon sa mga Israelites, sa Israelinon, kapinagid nga magsulod na sila dito sa Kanaan, ginapadumdum gid sila sa kasuguan. Kag ang prinsipyo sini kun atong i-simplify, kun himuon talang hapos gid mga kauturan, no, nga is that ang basis
ang intention sang kasuguan, ang karakter gid sang kasuguan amo ang gugma. So, ang dapat nga pagsunod sa kasuguan dapat una gid nga may gugma. Kay pwede man actually makasunod ka nga wala gugma. Yes, and that's Parehab lang na sugo mga kabataan bala. Pwede man nga ginsugo gatuman man pero ga pudag-pudag. Ang tiil bala na sunod. Nagapasegunoy ang Pero kanami ng bata nga gasun nga may gugma, Yeah, nga may may gugma. pahinyo nga kanami. So ang gitudlo naton diri is that dapat may gugma. Kag ini nga gugma mga dulong sa aton sang pagkahadlok sa Ginoo. Ini nga pagkahadlok mga kautoran, lain ini siya sa Bible nga konteksto, but silingon may respeto kita, nagsalig kita sa Ginoo kay Yep. ato siya nakilala. So amo na siya kag may isa na siya ka proseso. Amo gani nga ginhimo gid ni Moses, ginabasa gid. I think in every 7 years ginabasa gid ang kasugoan sa Yep. Ginoo Ginabasa sa mga training. kadamaan, sa mga Israelites. Agod ilama batian, and that is education. Yes. Sang mabatian na nila, makaibalo na sila, magkahadlok na sila Ginoo, kag magdulong sila sa pagsunod sa Yep. kabubuton sa Ginoo. Oo. Kag isa pagid pastor kanami sa imong nga punto, isa pagid nga kung imo bala pastor sa unang mga panahon, ang ilang nga pagtudlo sa mga kabataan is repetition. Oo. Balik-balikon gid, balik-balikon. Among natawag nga shema. Okay, ang pagbalik liwat, ang pagbalik pagbasa liwat. Agud to nga masalsal gid, malansang gid sa alimpatakan sang mga kabataan. So, amo ni permi ginapasuno si Moses, nagaano ni aside sang imo gid ya higugmaon pinagi sa gugma tumanon mo. But isa pa gid is that it is always every 7 years ginabalik-balik nila na, and it is not only 7 years but every day they have to repeat and repeat the love and the law of God. Sa kasuguan. Okay, Ari Pastor, sa Monday, how about song? Ano niya nga ang daw na intriga ako nga ikantahon mo Moses, write down this song for them to sing. Ano na, Sir Pastor? Ang kanta abi atong hibaluan nang nami gid siya. Daw dali lagi gid siya nimo madumduman kun kanta. Natingala gani ko Dok, mga kauturan nga kita naka-experience sini nga bisan dugay na ina nato na lipatan na naton, pero pag ma-review ta dasig lang. Dasig lang. Kay ti ara na sa imong hunahuna mo. Nahibaluan sa Ginoo kag nahibaluan ni Moises, ginpahibalo niya kay Moises nga si Moises di siya kaupod, mapatay na siya. Kag ginpahibalo sa Ginoo sa iya nga kun ang mga Israelinon didto na sila magpuyo na sila sa Kanaan, magbalik naman sila sa pagbiya sa Ginoo, sa pagsimba sa mga Diyos. Amo na nga gintudloan gid sila ni Moses sa sini nga kanta. Agod nga ini nga kanta mangin witness, testigo sa ila kung sila magbiya na sang Ginoo. Yeah. So it's there in Deuteronomy 31, no, ini nga kanta. Ang kanta. How I wish nga tani Makanta na to. makanta na tayo. Kaso lang wala na notes daw. Yeah, wala nota, wala ta. Ang lyrics ara pero ang nota. Okay. Amo man na pastor no, dumduman ko sa ato national anthem. Nga anywhere we go, once we hear our national anthem, daw makakuan kita. Labi na kung dito ka sa ibang nga lugar, sa Amerika ka, sa Saudi Arabia, o kung sa Japan, makabati ka sang bayang magili. You as Filipino, ma-atensyon dayon ka, and you can recall. Imo dayon madumduman, babalik nimo ang Pilipinas, nga imo ginatawhan. And then, imo gitahoron yung love. And this is, I think, what God would like to do as well. Nga daw ilan ni national anthem, ang song nga ginhatag ni Moses sa ila, for them to remember how God lead them and how God will lead them to be victorious sa ilang kuan na ni bag-o na ni makonquer na ni sila, makadto na sila, gihatag na sang Ginoo ang saad sang Ginoo nga Kanaan, ang bagong duta kag bagong langit. And then yes, may ara pa kanami sa kanta, Doc, kag nakatisting ko ana nga kung may isa nga gakanta kag nanamian ko sa kanta, pati ako gakanta naman, gakanta man ko daw, padala ka bala. So hapos lang gid siya itudlo kapi na sa next generation sa mga kabataan. Ti may mga kanta nga daw kadali lang madula, pero may mga kanta, mga love songs nga daw
ara lang gyapon nga bisan dugay-dugay na labi na sang happy birthday. Oo. Every time magkanta ka sa happy birthday, ma-recall mo dayon nga, this is a special day for someone. Okay. And that's it. Christmas song, batian mo dayon makanta si Jo Marichan kanami. Okay. And then another point is that you may prosper. Akon basahon before I will give sa kay Pastor Duroy sang iya nga idea ang Hosea 1 versikulo 7. Amo ning aton hindi ni sasaran naton. Okay, akon basahon ang siling sa Hosea 1 versikulo 7 lamang magpakabakod kag pakaisugid kag magbantay sa paghimo sini sa bug-os nga kasuguan nga ginsugo sa imo sang akon alagad nga si Moses. Dili ka maglipas gikan sa sini sa tuo o kon sa wala, agod nga may maayo ka nga kauswagan sa bisan diin ka magkadto. Yes. Be strong and of good courage. Ano ni Pastor ang ideya diri nga ang pinaagi sini you will prosper? Because if ato na hibaluan mga kauturan nga hindi lang sa kabuhi ni Joshua nga nagapangulo sa mga Israelinon dito sa conquer nila sa Canaan, apang bisan pa sa bilog nga kasulatan. Si David, no, sila ni Hezekiah, at itong mga hari ba lang ang mga nagatuog yun, nagasunod yun sa Ginoo. Kung himuon nila ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, modulong ina sang prosperity kag success. Makita nato diri nga bisan sa ginabasa naton pastor, siling diri sang Ginoo sa in English nagasiling diri for then sa verse 8, for then you shall make your way prosperous and you will have good success. Kag natabo manggid sa kay Joshua, bangod nga nagasunod siya sa ginasulti sang Ginoo, naging successful sila. Pero sa dihang gin disobey nila, ang resulta perdi sila. Perdi sila. So amo man na pastor, kun aton basahon ni ang pagsulod sang mga Israelinon sa dutang saad sa Kanaan, it is not pastor by their might. correct. Oo. Hindi man sa kaluyahon sang kontra. Kaya ang kontra tama ka mga baskog. Baskugan. So, they were not victorious in conquering the promised land. It is because ang ilang kontra mga weak o kung hindi mabaskog, mga mabaskog. Mga higanti. Kag sila man hindi kay tungod nga maisog sila na conquer nila. It's not. Kung imo gani i-compare, very weak i-compare sila, mas maperdipilo sila compare sila kontra. Yet they were able to conquer. It is because ang siling sang Ginoo, Joshua, take courage. Hindi pagdumduma sila, hindi sila pagtanawa. Just take courage. Nga bisan perdipilo, just take courage. Kag hindi ka maglisa sa wala kag tuo, just go ahead and you will be victorious. Yeah. So amuna mga kauturan ang atong leksyon sa siningang semana ang kasuguan. So Joshua really emphasize nga ang kasuguan is part of their success. Yeah. Kag sa atong panahon sa mong dok, daw damo bala ang mabudlayan sila, hindi ginila mahangpan nga ang success gali, ang ginatawag nga success, resulta siya sang pagkamasinulod. Pero in the Bible, it's very clear. In fact, nagsunod ang sala sa sining kalibutan. Bangod sang hindi pagsunod ni Adan kag Iba sa kabubuton. Yes, and that's correct. Bisan sa aton practical subong pastor nga kinabuhi sa diri sa kalibutan, as long as we are law abiding, ang success why gid problema ya. Pero once we divert, once we will not follow the law, bisan the law of the land, not necessarily the 10 Commandments, but much more the 10 Commandments, wala gid tayo problema. Anong negosyo ta, wala ta sa masalakay, wala ta sa ma-violate, pakayon, pakulbon kita.
wala gid kita sang madlamitang nga mga tao kag wala gid kita sang maakusar sa aton ang gobyerno kag makuhaan sang aton kaperdihan. And Yeah. that's yes. Go ahead, Pastor. Kag maiidugan ko, Doc, nga ang kadamaan, even many Christians, mga kadamaan sa mga Kristiyano, nagpati sila nga ang pagsunod sa kasuguan sa Israel lang. Mm. Sa una lang na siya, sa daan nga katipan, sa daan lang na nga tugon, subong yaway na naya sa New Testament. Pero dead wrong. Mm. Atong basahon mga kautura, Yes, no? go ahead, sir. Magbasa kita pila ka mga teksto. Yeah. Nagasiling sa Roma 1, versikulo 5. Anong ginasiling ni Paul? Sa English nagasiling Yeah, diri? go ahead sa English, sir. Through Him, we have received grace. Through Him, that is through Christ. We have received grace, nakabaton kita sang bugay. And apostleship, ang pagkapinadala. For obedience to the faith. See? For obedience to the faith, sa kay sino? Sa Hudiyo lang, for all nations. Klaro. Tama All ka. nations. For all nations. For His name. Nya, isa lang na. Kadto ta sa same gihapon, sa 16:26, sa Roma. Anong ginasiling diri? 16:26. Nagasiling diri, but now, made manifest. That is, ang preaching, ang maayong balita, ang kaluwasan, paagi kay Kristo, nangin maathag, kaginwali, but now made manifest, and by the prophetic scripture, sa bugos ng kasulatan, made known to all nations, according to the commandment of the everlasting God for obedience to the faith. So, gi-emphasize, ginahambal gid ang kaimportante bala sang obedience to the faith. So, ang atong gugma magadulot sang pagsunod kag ang Ginoo maghatag sa atong sa kabuganaan kag success. Wow. Mga kauturan kadamo patani gisinisang i-share ni Pastor Duroy apang aton panahon daw pigado na gid. Now let's go to Wednesday. The toils and struggles of law keepers. Yes, Pastor. Anong mga struggles, anong mga kabudlayan, sini mga katawhan nga masinulundon sa kasuguan, labi na sa Ten Commandments. Yeah, ang nakita nako diri Doc, based sa akong experience man, kag in the history of our church, kag in the history of the Bible, Yep. kung lang taon tagid, sa ako lang nadumduman ko nga ang emphasis bala sa law, nga kasuguan, daw sa ato ni iglesia sang una. I'm happy nga personally I see the trend. Sang una daw dira gid ang atong emphasis. So much so nga na-eclipse bala ang giver of the law is Christ. So ang law lang bala ang nahatagan sang dako nga Dako nga emphasis. Importansya. Pero ang Christ because the law of Christ. So daw nagamay wala kay nahatagan sa importansya. It should be balanced. Oo. So kay kung kaisa Doc ang mga kadamaan sa mga protestante, well, we are not condemning them, but the truth is, they say, way na ng kasuguan. But we are also doing the opposite. Ang ato naman, dito sa kasuguan, why naman tayo na Christ? Oo. So dapat, we have to make it I-balance. balance. Yep. So, ang aton nga weakness, aton mga kauturan kita, labi na gid sa una nga mga theologies ng Adventist, no? Ang una gid naton nga, it's always the law. Wala na naton na diparahan si Kristo. Pero on the other side, ang weakness naman sa iban nga mga religion, it's all Christ without na emphasis of the law. And that's problematic, Doc. That's problematic. Because the law is the law of Christ. Selling niya, if you love me, Yep. keep my commandments. Yeah. And keep my Father's commandments. So, Yeah, and we cannot do away with the law and Christ Himself. Yes. Hindi natin pwede nga si Kristo lang i-disregard ang sugo. Kay siling ni Kristo, hindi ko niya mabuhian. Correct. Very Very kay true. ako ni. Ako lang inyo pakita. Ang akon ginadala, akon karakter, hindi inyo ipakilala. And that's correct. So Christ said, I cannot just do alone without because the law is my character. Amo na siya. Kag part of me. Yeah, matuod ng gihambal mo. Yeah. That's a big point actually. Why? Nga ang hindi nato maseparar sa Jesus kag ang iyang kasugan. In fact, Doc, sa unang awali ni Jesus nga makita nato sa Matthew chapter 5, it's the exposition of the Ten Commandments. Yeah, wala na kita pa na to expose that one. Yeah. Okay. Now kadto kita sa aton nga last sa Wednesday. Jesus our example. Yeah, Christ is really obedient even to His Father. Correct. Bisan dira gani sa Gitsemane, siling niya Father, pwede nga hindi lang tani pero ang imong kabubuton namong matuman because Christ can see the struggles nga iyang sagubang during the crucifixion. Yes, Pastor. Yeah. So
diri sa bala na kasulatan, this is the greater light, this is the special revelation. Kung itawag na to sa theology mga kautoran, may general revelation. Yep. And then may term silang ginatawag ng special revelation. Revelation. Pero sobra pa sa special revelation is Jesus Christ. Because He is the personal embodiment. Siya ang kamatuoran bala, ang truth in the Bible, we read the message of God. But Jesus is flesh and blood. We have read in John chapter 1. And the Word became flesh. So nakita ta sa kabuhi, tuod ang isiling nimo Doc, nga nakita sa lantaw ta, nakita nato ang kabuhi ni Jesus Christ, kag siya lang gid ang nagakabuhi sang hingpit nga pagsunod sa Ginoo. Siya lang ang tawo Siya nga lang ang tao. nakasunod sang himpit nga kabubuton sang Ginoo. And that's correct. Kadamo sang mga gahambal, pastor, nga ang nakasunod sa kiti Dios siya. No, mga kauturan sang si Kristo ari diri siya sa duta, 100% man siya. Yeah. Kag sa pagsunod niya sang kasuguan, wala niya gingamit ang iyang pagka-Dios. No. To be a role model, to be Correct. an example. Okay. Mga kauturan, ang aton nga leksyon sa sini nga semana is about the law as teacher. Yeah. Mga kauturan, sa amon ginhambal kay na sa introduction naton, ang teacher hindi makahatag sa estudyante sang success. Makagiya lang siya. And this is it. So, as a teacher, you must be a role model. Correct. So kung ikaw manunudlo, ikaw pastor, kita manunudlo, kita diri sa School of Theology sa CPAC, we must be a role model sa aton estudyante. That what we teach, ara gid ikabuhi naton. So that ang aton mga estudyante makakita nga we are not just speaking by words, but we are speaking by doing. Yeah. Okay. So mga kauturan, ang punto sa aton nga leksyon nga ang kasuguan hindi makaluwas, hindi makahatag sa aton sang righteousness, but can lead us to Jesus nga amo ang maghatag sa aton sang grasya kag sang kabuhi nga walay katapusan. Akon pangabayon si Pastor Franz Deroy sa paghatag sang last word, Pastor. Ang kabuhi sa aton Ginoo, ang pagkanto niya diri sa kalibutan sa duha ka purpose para sa aton hibaluan. Number one, siya ang aton substitute. Amen. Kaya insakto ang gihambali mo Doc, and He's also our example. So kung kita gusto luyag nga mangin matud-tuod nga Kristohanon, dapat magakabuhi kita kaangay sa pagkabuhi ni Jesus. Anong ginasiling niya sa Juan 15 versikulo 10? I have kept my Father's commandments. And then anong ginahambal niya sa John 14, no? Verse 15. If you love me, keep my commandments. So this is the correct balance. Dapat una ang gugma, dayon bangud sina nagadulong sa aton sang maayong buhat binuhatan. Kag pagkamasnulon. Kag pagkamasilundon, kag ang pagkamatarong sa Ginoo atong maagom, no? Amen. Atong Mga utod, the law as teacher, aton dumdumon nga ang experience sang aton nga mga kauturan sa ligad nga mga panahon labi na gid sa biblical times. Ang ilang mga kadalagan during the time of Moses, kag bisan panahon sa mga harianon nga mga kapanahonan ni David, ni Solomon and the rest of the kings, ang ilang kadalagan, it is not because they are that powerful nation. Kag hindi man nga tungod nga weak ang ilang iban nga nasyon, but because of their obedience to the law of God. Labi na gid ang ilang nga pagtahod sa Ginoo nga ara sa kasuguan number 1, thou shalt have no other gods before me. Sa ilang nga pagtuman sang mga kasuguan, labi na gid ang remember the Sabbath day, kag ang ilang pagtahod sa ilang paggugma sa ilang isig kaparehong tao, lead them, nagdulong sa ila sa kauswagan kag sa success. Kabay pa, nga iniman magadulong sa aton ang pagtuman naton sang kasuguan, ang aton nga pagsunod sa kasuguan will lead us to be successful and much more, not only here on earth, but one day, we will have life eternal nga magaupod kita sa iya sa wala na sing katapusan. Amen. Aton ni duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, salamat gid nga ikaw upod namon. Salamat sang imo nga pag tudlo sa amon, pagbulig sa amon saysay sining amon sang leksyon sa sining nga semana. Kabay pa nga amon matalupangdan nga importante ang pagtuman sang kasuguan nga pinaagi sina maangkon namon
ang kapatawaran sa amon mga sala, nga amon lamang maagom ang kaluwasan, pinagi sa imong bugtong nga anak, nga si Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong pagsabat sa amon pangamuyo, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen.